Day, kabalo kamo sang uso? Ang BTS meal. Tuod-tuod gid ina. Tapos may ara man sang naintuan sang pop star meal ni Tita Sara. Kay may ara sang Coke Sara. May ara sang tala nuggets. Kag may ara sang ikot-ikot fries. Gani, kay amo nang uso, mapagwa man kita halin sa J. Kenneth's Kitchen. The newest, the biggest, the hottest meal dedicated sa bigatot nyo nga kakilala. Pero antes naton pag-istoryahan ang akon nga meal, syempre, manamyaw anay kita. Mga Ilonggo dira sa may Japan, maayong adlaw sa inyo. Tani kamo naman ang ara sa maayong kahimtangan, kag madamo nga salamat sa inyo nga paglantaw kag pagpadayon nga pagsuporta sa akon nga mga videos. Halong gid kamo dira. Kon kamo handa na, pungko, plastar, pamati. Kay pagasugudan ta. Introducing the biggest, the newest, the hottest, and the best from J. Kenneth's Kitchen, ang Bigaon Meal. Dedicated sa bigatlan ninyo nga kakilala. Ang aton nga meal may ara sang una, putahe platter. Sa putahe platter, may ara sang lain-lain nga putahe. Ano nam? May ara sang lain-lain nga sud-an. Parehos man sa inyo nga hindi makontento sa isa lang, kag mang-agaw pa sa karelasyon sang iban. Add 5 pesos, dugangan pa sang pakbet ang inyo nga putahe platter. Parehos man sa inyo. Ginpak lang, indi man bet. Pero no problem. Kay natilawan yung inyong bet. Sa aton nga meal, may ara kita sang drinks, of course. Tanan nga drinks, ara. Coke, juice, shake, beer, kung ano man ang inyong gusto nga inumon. Unlimited ina. Pwede tilawan tanan. Parehas man sa imo nga daw bilog nga banwa, ikaw na tilawan. And don't forget, our dessert. Kumpiyon, may dessert ang meal. Duha ka bilog, duha ka bilog ang dessert, day. First choice, halo-halo. Parehas man sa imo nga mga lalaki, naghalo-halo. Lain-lain ang nagaukay, baluskay sa imo. Di subong, hindi ka na kabalo kung sinong tatay sang ginabusong mo. And for the second choice, may ara kita ice cream, lain-lain nga flavors. Gani, dilap na. Dilap na. Nahuya ka? Nahuya ka magdilap? Nga tanan sila sa ila nga magbarkada, nadilapan ka na? Don't forget to check the meal, ha? Kag remember, libre ka kung dala nimong imong bigatot nga amiga.